Dios nga maluluyon, amon ginadayaw kag ginapasalamatan ang imo nga gahom, ang imo nga sugma sa tagsa-tagsa sa amon sa iyong pagpakamayo labi na sa panimalay dito. Kung paano ikaw Ginoo nagagiya sila, nagaproteksyon. Ikaw Ginoo naghatag sang mga resources, sang mga palangabuhian nga makaangkon sila sa sili nga salakyan. Kag ila Ginoo ginabalik ang pagdayaw kag pagpasalamat dira sa imo nga ikaw among ginhalinan sang tanan nga pagpakamaayo. Bisan pa ang tagsa-tagsa kahulam namon nga kabuhi, among ginabalik ang pagdayaw kag pagpasalamat. Kag kabay Ginoo nga ikaw magapakamaayo sa sini nga salakyan. Ang imong balaan nga manugtunda among magaupod, ikaw Ginoo magagiya sa driver. Kag kabay Ginoo nga siya magapabilin man nga magasalig magamatinugyanon dira sa imo. Ikaw Ginoo maghatag sang maayo nga kondisyon, ipalay Ginoo sa mga katalagman sa dalanon sa tagsa nga magabiyahe ini nga salakyan. Kabay Ginoo nga ikaw magapadayon sa pagbantay kag pagproteksyon. Yari kami Ginoo pod sa mga kauturan, mga elders nagapalapit sa imo. Negatibong sa amon nga tingog tungod Ginoo nga ikaw lang gid ang amon sa laligan, nga ikaw lang gid yara lang ang amon nga kasiguruhan sa pagbantay kag pagproteksyon. Kag subong man nga ikaw magapakamaayo sa mga nagasakay sini kag mangin alagyan man ni sa pagpakamaayo, makabulig man ni sa mga emerhensya, sa mga kinahanglan sang bulig. Kag kabay Ginoo nga sa gihapon ikaw magapadayon sa pagbantay pagproteksyon, ikaw Ginoo magagiya, ikaw Ginoo magapadayon sa pagbubo sang ibong pugos nga pagpakamaayo. Kag itanang ginatugyan kag ginapangamuyo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Congrats. Congrats. God bless. The words of blessing.